trapiko kaayuhan sang komunidad kag ilabi na sang kaugalingon nila nga pumuluyo ang makabenepisyo man sang ilang nga aksyon. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Brian Fernandez or Brian Gonzalez. Galing mo Brian Fernandez niya ako niya. Brian Gonzalez. Kigan na ni Bombo Brian karon. Anyway, ginabi-abi ginato na ang effort sa mga barangay official sa barangay Alalasan, Lapas sa pagpamuno ni punong barangay Leopoldo Guarin Jr. No? Nagligad to ti ginpukaw ta ni sikap kay ulihit ang nga kadto to tulog kuno sikap mo ti pro base mo to nga tsimpo sige na to yung galiyang painsindi ni Kap kag gin follow up pagin sang pagsinapol gin istorya pagiliwat ang mga pumuluyo. That is why nga natigayon ining one side the parking policy of which nga ti nakapahagan-hagan gin man no nakahatag sang ligwa dira para iyang maagyan sang mas madamo pa sining salakyan nga nagagamit sinadira as alternate route. Tawhay man tuod sa Ginaldo paglabot mo sa Alalasan agis do ni Esteban tos may Alandoni State to gutok mangyapon ti do sus Maria kagusip po. Oh, te barangay Alalasan, barangay Don Esteban, barangay Alandoni State. Kung nahimo ganin ni Kap samtang nagakatulog ka mo paano yun himuon maluoy ka mo. Oras naton sa aton sini nga pagpangalagad impunto las 2 na diri sa palatuntunan na bumuanay sa udto. Hingagawon ko balita ni Bombo Laika San Diego. Ining mga pumuluyo sa area sang Sunset Boulevard balagin tag sila as informal settler. Pero ang sa mga pumuluyo nga informal settler man taga barangay na Bais man Duriao kami. Diri na kami nagdako, diri na kami natawo, diri na kami nangapo. Karon tawgon nyo kami nga informal settler? Ano ginman matutuod sining plastadaw? I-check ta bala si Bombo Laika San Diego sa iya sining follow-up report. Madamo sang nagpabutyag to sang pagkadismaya. Sining iban diya nga nagduro negosyo lang amo ng mga pangayaw ni, pero kami diya tumandok kami diriya. Bombo Laika sa report, please go ahead. Ginareklamo sa karon ang pagdamo sa mga informal settlers sa bayang sang Iloilo Sunset Boulevard kung sabihin ginakabig na madamo na mga pumuluyo nga illegal nga nagapuyo sa sambit nga lugar ang makitano to maobserbaran sila binasubong nga nagadamo nagabisita sa Sunset Boulevard kasi sa sang pagbukas sini sa publiko. Sa TV sa mga radyo kay Sir Sonny Palma isa ka residente diri sa may barangay na Bais Mandariao sa bayang sang Iloilo Sunset Boulevard. Iya din pahayag nga nagapuyo ng mga ini kumalintang 1974. No, diri na ini nga tawo sa subong nga may mga pamilya na ini kay sila ang ini subli nila sa ilang mga ginikanan sa kabaylo sa pagtatap ng ruta humaging sa ila amo sang tunungan sa nasambit iyang lugar kag may permiso ang mga ini sa pag-istar sa nasambit iyang lugar sa Sunset Boulevard. Sino pa sa iyang handa ini ang mga kaiting ang mga balay nga pagatubang sa mga opisyales agad magpamatuod na hindi illegal ang ila pagpuyo sa may nasambit iyang lugar sa may bayan sa Sunset Boulevard. Jadi pamatay natin ang pahayag ni Sir Sonny Palma na sa presidente sa barangay na Bais Mandariao. Alin sa una 1974 arena ko di. Sino nagpalagya sa total niya tulugan? Si Villanueva, Villanueva. Margarita. Paano maghambal sila nga illegal kami di? Kaya since 1974 ako diri ko natawo. Diri ko yan natawo. Party pa sa suok ko, sir? Nabais ni. Nabais. Oo, nabais ni. Ang outpost namon pagtapos ang last ng January, di patindog na ni Kap. Ang purpose sina para may duty ang CBO dire sa Sunset Boulevard. Amo malang na iya nagdugang. Wala man di nagdugang sa amon ni iban. Lalo nga ba gusto ko sa aton government sa
Tani, unahan nyo, tani ang iban bala. Ang first nyo nga priority, atong ang playover. Ang kinalanon sa una gid sa tao. Munang malain gid. Kay kami nga diri kami sa Sunset Boulevard nga nagdako. Uy kami di kapamunong kami diya. Palihog bala. Unahan nyo. Ang kontrobersyal nyo nga mga case, hindi nga kami di nga kapamunong nga ahaw amo lang na nakita namon. Sinintimos na kita namon mo. Okay lang sa imo, sir, if ever gid man magkatudra city government pamangkot sa inyo, sir, kung balagi sultan kung sa Tagiya, matubang man ko sa inyo, sir. Oo, matubang kami dito nun. Isa pa magkata nyo, interviewon nyo para nga kung ano ang ilaman niya side. Open ka mo na mamangkot. Nabatian na pinapahayag ni Sir Tony Palmar sa residente sa may barangay na Bais, Mandriao. Sa piyak na bahay, naging kumpirma naman sa anti-squatting and illegal structure unit ahead na si Kap Labjoyo Sinilia na may pasensya gidman siyang sitila ka mga informal secretary sa bahay sa Sunset Boulevard kag magakooperar ang mga ini sa mga tag-iya sa duta sa lugar agad ba kumpirmar kung may panugot nila ang pagpuyo sa sitila ka mga pumuyo o kung sitila ka mga tao ang nag-install sa may nasambit iyang lugar. Yari pamatay natin ang payag ni Kaplab Joy Osimbia. Boulevard, kung magtanaw kung bag-o na da nga mga yubayob, tabla da nga balay, halinda sa outpost, bag-o na da yung ginbutang. Pero kung sa akon lang opinion, pagtanaw do private property na da. Di kung private property, ang aton da yung kagtuan dapat na ang tag-iya. I-trace ko nanay kung sinong tag-iya, kag among pamangkot kung gina-authorize na da. Pero nabalaan ko da yung illegal structure, ang dira na rin sa entrance ko nalin ka sa Mandurriao, ang sa Taytay, ang sa Wala, na amo na da yung subject. Kaysa ang una, ginawa na amo na da antes ang pag-ubra na sa Sunset Boulevard. Inkuha na amo na da mga balay. Dira nagligad to, iya ganito ni Kap ang dire sa entrance to sa may suba-suba. Dati ginkuha taman to kay illegal to. Dayon ang dire ginahulatan naman lang ni nga matagaan sa sang relocation site. Kag amo naman paguba diya sa left side. May duwa ka balay da. Pero ang dito sa unha na i-verify ta na kung private kay ako nya pagango private property na da. Nabatian natin ang payag ni Kap So, Labjoy ano Sinilia. bal ni Kap Labjoy, ni former Kap Labjoy, duha ka mga balay ang iya nga natumod as informal settler. Yes, bumutang pa din kumpirma ni Hindi 139. din kumpirma niya nga may mapasensya gid man mismo sa mga informal sectors apang sa may unahan na bahin ini sang Sunset Boulevard kung maghalin ikaw sa may tabukan na sa left side ko na ini bumbo shops makitaan no apang sa may punta iyan no sa deck 3 i-verify pa nila ini sa mga private owners kung bala na may panugot nila ang pagpuyo sa pipila ka mga balay nga makitaan dito kung nga na isara sa mga pipila mga pamilya bumbo shop. All right. Pero ang datos sandig ini sa pagpangusisa sang Iloilo City Local Housing Office nga mayara sa 139 ka mga illegal structures kag informal settlers nag-inulhot kuno dira sa bahin sa nga Sunset Boulevard. Sakay former Kap Labjoy Hosinilia Hambalya sinya may ara na dira nga mga informal settler pero mga gindimules kami dira. Kaga ang manggin puro patindogan ito ni Kapatong kuno iyang duhayob-hayob to ginpang dimulis man tiduay man to sa problema sa nabalaan ni Kap Labjoy being the Chief of Task Force ASIS Anti-Squatting and Illegal Structures, duha lang niya ang nakita niya dira Bombo Laika. The rest sa iya sining pag-ihibalo sa iyang pagchekyar nagatindog sa private nga pribado sini nga lute. Yes, Bombo Champ na ang according man sa kay former Kap Labjoy. Hama lang ka structure ang ilan na identify kag ang
sa may unahan nga parte sa may deck 3 ang ilay pag-verify pagyapon sa mga private owner kung matuod yung bala ang ilang mga statement man o kung ilang man nga yung pakigbahin nga ay panugot sang tag-iyang ila pagpuyo sa may Sunset Boulevard. Oh, ti mangkuton ta ni si Kap Patong Kapalihan. Oh, Kapilihan. Kung ano man ang sistema, dira. Nakita mo na ni si Kap Patong? Ang barangay kapitan sang Barangay Kapitan sang Navais, Mandurriao. Bla nakita mo na ni si Kap Patong Kapalihan na Bombuhana? Bombulay ka rather? Nagpalapit kita kagina sa ila barangay hall bombo shop apang according man sa ila mga pambuluyo ko ginaga sa may Manila ako do subong sikap. Okay, nagpa-Manila sikap. Okay. Bombolay ka, ari pakita ko si mo ang picture ni Kap Patong Kapalihan para nga hindi ka ma-confuse. Bala itong may upon siya nga babae, bala lihog ko bombo Chris. Amo lang ito una ta para nga ma-identify ta dayon. Kay puro na da lalaki o tiba si maglibog ulo ni ni Bombolay ka. Nan! Medyo sulusumin nga medyo tayo lang bombo Chris be, liog ko. Pati kayo nanay be, liog ko. Sige pa, one more time. Okay, ginasumin pa namon Bombolay para ma-identify mo gidayon bla. Amo ni si Kap Patong Kapalihan no? Amo ni siya na. Kita mo Bombolay ka? Sino po dyan gani? Ito mo sa loading kita diri na ha. Loading. Loading si Bombolay ka. Upod ni Kap Patong ni ara naging katuan niya Bombo Chris. Ara na like, kita mo na like. Di si Bombolay ka. Away siya, hindi sa kakin. Naglagan sa. Ready for take-off. Nagali si Bombolay ka. Tingala. Bombolay, dali lang. Dira ka lang, Bombolay ka. Kaya damo pa ko sa picture, pakita si mo. Like, balik. Bombolay ka, kita mo na. Sino itong babae? Yes, tumusok na si Congresswoman Congresswoman Jan Baronda. Next picture, Bombo Chris Lubaye man gyapon upo diyan do nagasandok-sandok do nagakandos-kandos to sila bla. Naan? Makilala mo Bombolay ang nakaitom na nga babae nga do naka-jacket sang do green? Yes, sino ganina? Ay, si Mayor Itatrin niya itong gusto. Liwat. Ara ka naman. Balik yan ay palapiti bala. Palapiti, hindi ka magkakulba. Councilor Shin Marima Bilog. Si Councilor Shin Marima Bilog. Gali. Last picture na lang, Bombolay. Last picture. Ipakita sa imo. Kung sinuupod ni Kap Patong Kapalihan. Sino na nakapula? Kilala mo? Si former Mayor Jen Patrick Mabilog. Si former Mayor Jen Patrick Mabilog. Ti basi amuni ang basi sa bangod sa hindi ko na pagyambal kay ga insinuate na karon sang kun ano naman ang mga sugulanon. Amula na agin pakilala ko lang si punong barangay Kapalihan. Patong Kapalihan sa kay Bombolay ka San Diego. Like, salamat, Ged. Yes, I need to Bombolay ka San Diego. This is Bombolay ka Philippines. Pero one of the most trusted sources of information. Basta radyo. Pompo. Salamat, Ged, Bombolay ka San Diego sa imo siniiyang report. So, ang information from Iloilo City Local Housing Office, dabo kuno illegal structures kag informal settlers mga 139. Lapit 140 ang ara sa may Sunset Boulevard. Pero ang balik Kap Lovejoy, sininya duwa lang dira ang nakita namon maging demolished na kami may duwa pangabilin. No? Ang damo na daiya ti sa pribado na nagatindog. No? Nga propiedad pero i-counter check na naton liwat ti kay kumo nga pagkanto ni Bombolay ka dito sa may barangay na Baes sa distrito sa Mandurriao, wala niya mabtan si Kap Patong ti napinsaran kung ipakita kung laragway ni Kap Patong
kapalihan sa kay Bumbulayka para the next time around magkanto to si Bumbulayka, ma-identify niya na gilayon si Kap Patong kapalihan. Para nga makapamangkot kag makapangusisa man tedra kay I do believe do si Kap Patong do kanto sa Manila, mga barangay officials nagpa Manila subong sa aton sining mga kabombo. Anyway, lapaw naging ko sa latin sa aton sining pagpalayag diri sa Bumbuanay sa Unto. Ang iban sining mga balita kag impormasyon itugyan naton sa iban sining News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay. Plus wala di Iloilo Billboard of Activities for September 7 to 13, 2025. September 14 is Grandparents' Day. Celebrate this important occasion one day in advance. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagang iya nga banda. Sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edison. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa September 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa September 14, Domingo,
Ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Pilipinas, it is now 2:21 in the afternoon. Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Hidlaw man ako sa inyo. This is Tita Regine. Balikay kita para sa kahapon lamang program. First gig, check ta how many days to go before Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, nagalapit na lang gid ang Christmas. 106 days to go before Christmas. Although medyo enough time pa man para sa pagpreparar kag sa pagtipon-tipon sa dapat tipunon. Anyway, hello again sa inyo. Welcome back diri sa kahapon lamang program. And I'm so happy sa sininga hapon. Kita na naman ang liwat nga mag-aobdanay and may ara kita on standby nga mga requested letters nga ang request today naton basahon ng ilang mga stories. So, sa mga nagpaladala sini, sa sininga mga kasaysayan, I hope aragid ka mo nga nagatutok na. Sige, obdanay kina sa sininga hapon. But for the meantime, remind ko lang ang mga iban man dira nga luya nga magpadala sa ilang mga istorya. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon namang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang ating song for this afternoon from Earl Lorraine Kilarto. Dahilan, mayong hapon.
Pupus lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Earl Lorraine Pilarto, dahilan para sa inyo. Anong dahilan nyo? Nga wala ka nagsipot sa dapat nga kaduan mo. Anyway, 27 minutos makaligan ng takna ang 2:00 sa hapon. Sige, diretso hanta ang atong mga istorya diri. As I have said, we have 2 letters nga requested today natin basahon. Ang una, iyan ni Inday sang Iloilo. My ever dearest, Tita Reg. Tita, dugay na gid ko tani nga luyag magpadala sa akong istorya sa pagkapatay sang bana ko. Ugaling nga umpisa pa lang ako gatulo na luha ko. After 3 years, subong lang ako may kaisog nga magpadala sini. Tita, napatay akong bana sa September 10, 2022 at 12 noon. Sa waay ko ginaasahan nga madula siya sa isang iglap lang. September 9, alas 12 sa gabi, way pa ako turog. Naga-Facebook na lang ako kay waay gid ako natuyo. Sa salog ako gaturog kay inainitan ako. Ang bana ko sa kamatana. Hinali lang nagpungko tana. Hambal ko na ano ka? Hambal na nahirapan akong huminga.
Balaan mo man, Tagalog ta na tita. Di tapos, naghigda liwat, pagkaburbuay, nagbangon. Nagpungko sa hagdan, kay may 3 steps amon hagdan magpanaog. Ginsundan ko. Pagkapot ko ka na, grabe balhas na. Halin sa ulo, hasta sa kahigna. Hambal ko na ano ka? Hambal na, bigyan mo ako ng tubig. So amo ato, gintagaan ko tubig, tapos ginislan ko bayo na, kay do purugan bayo na. Tama, gid kaduro balhas na. Ginpahigda ako sa sofa, tapos ginpamanyusan lawas na. Masakit kuno tiyan na, baka daw inusog ng kumari namon, kay ginbugno man lang kuno siya. Sige banyos ko tita, hambal ko, ano matiyag mo, okay ka na? Hambal na, lumipat daw sa right side, sang gilid na ang sakit. Ginpanilagan ko lang tita. Tiki daw okay naman, kaagahon na, natuyo ako, naghihigda ako sa kahig na banda, kay mahaba man ang sofa. Tapos alas 6 sa aga, naglakat siya, kay mapalaway kuno sa kumari namon. Basi ginusog kuno siya. Dugay-dugay, nagpauli siya, hambal na. Makadto ako sa center sa Banwa, mapacheck up kuno. Ti, gintagaan ko kwarta, kay hambal ko, basi may baklon ka bulong. Ti, di mo siya pwede updan, kay way upod bata ko giya sa balay. So, gin-text ko kilala namon, nga tricycle driver, para sugaton siya. Nagwa siya, kay dito lang ko numabantay sa gwa tricycle. Tapos naisip ko, insaway ko naisip, nga paimnon siya bulong, para sa pain. Tapos text ko siya, kung diin na siya, hambal na, diri pa ako sa gwa. Barubuay, nagbalik siya, hambal ko, insa nagbalik ka? Ti, way man gyapon ng tricycle. Ti, nagambal ako, text ko liwat. Hambal na, 9:00 usapan, wag lang. So, nagigda siya sa sofa, tapos pinainom ko bulong para sa pain. So, amo ato, sige lang siya tulog. Halin 9:00 sa aga, hasta maghapon. Way kinaon, sige lang tulog na. Hambal ko pa sa bata ko, lantawa bala si tatay mo, nami tulog na. Kay waay tinurugan kagabi, nagbawi. Sige lang tulog na tita. Tapos mga 6 p.m., nagsaka, hambal na, mauna ako, matulog. Tiyambal ko, imaw lang kita sa salog kay para mabantayan ko ikaw. Di sa salogid man nagturog. Hasta paghigda ako, hambal ko pa, banyo si anay likod ko, kay tiya mo na permi na himo na paggabi bago maturog, ginabanyo sana ako sa likod. Tapos habang gahigda kami, gin-open ko cell ko, kay kada bag umaturog, gapamati anay ako, prayer sa phone ko. Tapos nagtalikod siya sa akon, ay ambot inday, nagtulo na naman luha ko. Siguro, ginaantos na lang, kasakit sa nabatyaga na. Sige lang tulog na. Pag-aga, aga pa nanaog, nagtawag sa operator nga hindi anay siya mag-drive. Lunes na lang, kay Sabado ato nga adlaw. Tapos ang panaog ako, nagdaha ako sinangag, kag magluto itlog, kag magtimpla isa ka baso gatas, para ka na. Hambal ko, kaon ka na, kay waay kakaayapon kagabi. Di, sige man akong himos, do saglit man lang. Galimpyo ako sa likod, matsyag ko na nawag nga ma. Di nagsulod ako, hambal ko sa bata ko. Ginatawag ako ni tatay mo na. Hambal na, waay Di nagwa ako, gapong ko. Hambal ko, ginatawag mo ako pa? Hipos lang tana. Nakita ko ang plato na, ubos tanan kaon, pati gatas, ubos. Nadaway man ako kabati, gahon ni plato, pero nakita ko tiyan na, gahabok, kay ti nabusog gid guro. Tapos hambal na tita, may nebulizer ay handyan, piyak balay, kay nahapo. Tiyambal ko brown out, kay ano man nga swerte, brown out gid ato hasta maghapon. Tapos ang time nga ato, way pa kami wifi, text lang, ay ambot tita, dawa ay ako anim mo, do nasugo, ubigid bala ako, nga kung ano himuon ko. Tiyamba ko sa bana ko. Makaya mo, mabilin ka anegya, makadto lang ako sa Banwa, kay dito sa utod ko, may generator tanda. Tapos may nebulizer. Way nagsapat?
Pero hambal ko, dali lang ko. Naglakad ako, tita. Paglakad ko, may tricycle man ako nakita. Pero may man ako naghambal, nga padulong ako or updon ko siya. Nagdiretso ako hasta sa parkingan tricycle, nga kunlakton, mga 15 minutes pa. Tapos nagpadulong ako sa balay kautod ko. Hambal ko, kailangan ka ba na ako nebulizer? Ti brown out abi? Dugay pa ako dito, tita, sa ilas ang time nga ato. Ti grabe, nagaliantos ka ba na ako? Nagsugid bata ko nga, ma, saan ka na, ma? Ginahakwat na tatay na, bisan PWD tana. Di ba, balaan mo man sitwasyon ka bata ko, pero gusto niya buligan tatay na. Sang time nga ato, sa banwa pa ako hindi mapahamtang. Nagpa-load ako para sa earphone, tapos hintawagan ko siya. Nagsabat man, pero hambal ko, mag-ilis ka na, kay makadto na kami dyan, kay sugaton siya motor, para dito magpa-nebulizer sa banwa. Diyos ko, tita. Pag-abot ko giya, basa ang bayo na. Daw halos makailis kay nahapo. Tapos ginhakos ko siya, kay naluoy ako sa itsura na. Paghalin ko, matambok siya na. Pag-abot ko, tama na kanipis. Kagang itsura na, daw hirap na. Daw matumba na siya maglakat. Na-dehydrate, naubos, nagwa tubig sa lawas na. Pag-abot sa banwa, ginebulizer siya. Sang time nga ato, paghalina, do hindi na ako maributay. Do napatyagan ko, nga do hindi na guro maglawig ba na ako. Sige ako hibi, kagway unta text ko sa ila kung kumusta na siya. Why tiga reply? Hindi man sila gusto magkadto kami. Kay dalhon na lang ko nila sa hospital. Kay nasa pandemic pa ato, tita, 2022, pero hindi pagid okay ang tanan kato. Kung COVID ang paghahambalan. Tiyambas ang utod ko, dyan lang kami na bahala. Hindi ako mapahamtang, sige hibi ko. Tapos way unta text ko, way tiga reply sila. Tapos kintawagan ko phone ka ba na ko, ano man nga swerte, nagring. Tapos kinsabat na, nasa CR ko no, tiyambal ko okay ka lang. Tapos naputol. Sunod ka to, bisan ano nga tawag ko kag text, why nita nagring o reply man lang. Nagkadto ako sa tupad balay namon, baka sakali matawgan ta na bala. Tiyambal sang inaanak na sa kasal, why tinagasabat, auntie, gusto mo makadto na lang kita, kati may kotse tana. Sa city sila gi-estar, pero namasyar lang gya sa tatay na tita. Gapalapit na kami sa balay utod ko, nakita ko hipag ko, gapagwa sa gate, tapos punduhan namon kag tawgon, nagwa ako sa kotse kag mamangkot. Kung kumusta na ba na ko? Tapos hambal na, waay na siya. Kita ambot. Do sa matumbo ako. Pag-abot namon dito sa balay nila, gaduko lang siya, pero waay na siya ginhawa. Hambal sang utod ko, abi ko okay naman siya kay nag-CR, tapos ang man ato pagtawag ko sa iya, sa balay pa kami. Do pinagbigyan lang gali kami ni Lord nga makumusta tana bag-o siya madura. Waay gid akong mag-expect, tita, nga sa amo ato nga adlaw madura ba nako. Pero sa tuod lang, tita, permi di aga hambal sa akon nga gusto na niya magpahuway. Hamba ko, bakit? Paano kami? Tapos mahipos na siya. Sa banwa, habang gahulat kami ka doktor nga ma-check sa iya kung ano gid ginhalinan. Gin-text ko alaga ko kang una, nga subong doktora na, kag namangkot ako. Kung ano pag pinapawisan ka, ano sa hika? Hambal ka alaga ko nga doktora, sa puso manang, cardiac arrest kinamatay niya. Kibot ako, buot silingon, may sakit siya sa puso, tapos waigid gahambal sa akon. Ginsugidan ako sang paryente manamon, sang pagkadto na sa kumari namon. Nagpungko sa tiyangge. Tapos kita na nagakinuriit siya, napisil ang dughan niya. Amo nagali ato, masakit na puso na. Waay gid gapanugid sa akon, tita, kay indi di agusto nga mag-worry ako. Grabe ang nabatyagan ko, tita, sang time nga ato, lalo masakit nang malubong na siya. Didto ko nabatyagan ang sobrang kasakit nga wala na siya diri sa balay. Nga bawat sulok kabalay namon nga siya ang gakayo kung may guba.
Na-miss ko ang mga linungto niya kay siya gid sinapermi galuto sudan namon. Kay ang mga Bicolano mahilig sa gata, nami tanda magluto. Amo gid na nagustuhan namon, kapin pa bata namon. Permi gahibi kay napangita na tatay na. Tita sa subong, medyo nabaton ko na, pero sa sulod sang akong tagipusoon, diyan man gihapon ang kasakit. Kapin pa mag-grocery ako, kag ipapray, kag ipagpray na siya, gatulo dayon luha ko sina. So tita, kung pwede, sa September 10 mo lang basahon, kay amo gid na ang 3rd death anniversary na. Namatay siya at the age of 56. Hulaton na namon ang pagbasa mo, Tita Reg, kabay tagaan ka lang ni Lord Mayad nga lawas, permi with your family. Gusto ko man tani magkadto dyan, ay, pero waay gid time. So thank you, Gid, sa pagbasa sa malawig kong istorya, Tita Reg. Respectfully yours, Inday, sang Iloilo. Inday, I am very sorry for your loss. And yes, no, bisan ano pa kalawig kung ang ato niya ginapalangga sa kabuhi, no. Ginapangita-ngita pa naton. Though it's not that easy to move forward. But I just hope, no, that every day of your life, matingwaan mo, maamat-amatan mo, and you're going to make your son as your inspiration para nga padayon nga magpangabuhi, kay padayon nga atubangon anuman ang mga pagtilaw nga mag-aabot sa aton kabuhi. Salamat gid sa imong pag-share sa sininga hapon, Inday, sang Iloilo. Oras naton, it is now 2:40 in the afternoon. Up next, another requested to be read today ang letter nagikan ini sa kay Tatay Ed sang Igbara. Sa pagbalik sang kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil.
Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahiran ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED liniment oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED liniment oil. Gawa ng SED Marketing. Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for September 7 to 13, 2025. September 14 is Grandparents' Day. Celebrate this important occasion one day in advance. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagangiya nga banda, sa concert at the plaza. Grandparents' Day edison. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi, sa September 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plus Wala de Iloilo Special Edition Mugs, kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plus Wala de Iloilo. Sa September 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga We go with the story of Tatay Ed sang Igbaras. Dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo, sa tanan nga palamati sa matahong mga programa ang KLP. Ari naman ako si Tatay Ed sang Igbaras. Ang kasaysayan nga ini tita, iya sa akon tiya nga amo ang nag-atipan sa akon. Kay anong palang ako sa kabulan sang mapatay ang akon iloy, bangod na bughat ko no, ini ang hambalila. Tita, may anom kay hitabo sa iya kag buhi, kag ang 5 iya nalang puwasa na, pero ang ikaanom wala na gid. Agud mahibaloan nimo kag sang imo tagpalamati, yari isa-isay ko isa-isa. Unang ihitabo, February 2004. Isa sinakaadlaw. Ginatake siya sang hapo kag gindala ko sa doktor agud ipa-check up. Ang hambal sang doktor, dalon ko no sa hospital kay may TB. Pero la ako magsugot kay hindi ko magpati nga may TB. Kaya wala man siya pag-ubo, kay isa pa, wala ko kwarta. Gani, ginpaasuhan na lang, kag resitahan sang bulong. Pero tama man kamahalang bulong. Gani, nagkadto ako diri sa city, kay may pakiisa ako nga nagaobra sa isa ka medical laboratory. Kag ginsugid ko sa iya, hambang sa akon, pauli ikaw, hambala si Doc, na kung pwede, kung may bulong nga medyo baratohon, mo lang ang itugro sa imo. Kag sang pagbalik ko, ginbayluhan man ni Doc sang medyo baratuhon ang bulong, kag nagpauli na kami, kag nag-ayong man lang tana, pagligad sang isa ka semana. Ikaduhang hitabo, tita. Mga alas 4 sa hapon, naglakat ako kay mabayad ako sang bill namon sa kuryente. Pagbalik ko, tita, nakita ko tana nga nagalumpagi sa duta. Hindi siya makatindog, kay nagwa galitanan sa balay, kag maglibot-libot sa kilid balay. Amo ato nga naligid tana. Mga 3 man ka metro sang iya naligiran, kag tumupa sa matapan nga parte sang duta. Pero sa kaluoy ni Lord,
Wala gid siya magasgasan o kung nabalian man lang. Ikatlo nga hitabo, tita, mga alas 11 sa gabi. Nagbangon ko kay mangihi ako tani, pero nakita ko tana nga nagatindog sa ibabaw sang iya katre, kaghana nga malungpat. Gani, dali-dali ko nga palapitan kag hakwaton, pero natumba kami, tita, kag nakibtan gid ang iya bukong-bukong, kag ginpahilot ko. Isagid kabulan, kag mag-ayo ang iya tiil, kag salamat naman kay Lord. Ikaapat nga hitabo. Adlaw nga Lunes, alas 7 sa aga. Nagbangon siya halin sa kwarto, kag nagpungko sa bangko sa salas, nga daw nagakatuyo pa. Ambal ko sa iya, hulat ka lang sa makadali, kay ihanda ko pa ang pamahaw. Sang ato na ako sa kusina, nakabati ako, nga naglagapok. Ay, nahulog gali siya sa bangko, kag nakasubsob sa salog. Sang nakabangon tana, nagreklamo, sakit iya kamot, kay gali, nakibtan. Ginhilot ko ruman kag tambalan, dahon sang akasya. After 10 days, nag-ayad ron. Thanks uli kay Lord. Ikalima nga hitabo. Adlaw nga Miyerkules, nagpaninda ako. Tapos ko pamalaklon, mapauli ron tani ako. Pero paglabay ko sa simbahan, may nakita ako, nagamarcha nga kalaslon pakadto sa altar. Nagtanaw anay ako sa makadali, antes mag-uli sa balay. Pagabot ko sa balay, ginpanghimos ko ang akong dala nga pinamakal. Nagpungko ako sa bangko sa salas, kag nagpungko man sa tupad ko ang akong tiya. Samtang nagahiwa ako sang utanon, nagabot ang akong utod nga babae, kag nagpungko man siya sa tupad namon nga duha. Pagkadugay-dugay, nagtindog ang tiya ko pakadto sa kusina, kay mainom ko no tubig. Sang pabalik na siya sa amon nga ginapungkuan, nakita sa magulang ko nga nagauyat sa aparador nga daw matumba. Gani, nagsinggit ang magulang ko. Ay, si Manding daw sa matumba. Gani sa pagkakita ko, dali-dali ko siya ginhakwat, kag ginhabyog, left and right, sang pila ka beses. Nagpalanig siya, nagailihi, kag hindi makabuka ang iya baba. Gipapungko namon sa magulang ko, ginpainom tubig nga init, nga may ahos. Pagligad pila lang ka minutos, nakita ko tana, nga daw ginakatuyo, ginpahigda ko. Ang magulang ko iya nagpauli naman, ako iya nagluto panyaga namon. Pagtapos ko luto, ginlantaw ko tana. Laron tana, sigdaan na. Kag dito na siya sa kwarto, nagapungko sa katre. Kag isa nakakamot, nagakuot sa bag niya, gakuha tabako, kay mamaskada ko no tana. Mayadron daw pareho tita, no? Do pareho tita, ngala lang natabo sa iya. Salamat ruman kay Lord for the 5th time. Ikaanom nga hitabo, tita, April 20, 2020, Biyernes Santo, Good Friday. Alas 10 sa aga, kag wala ko matalupang di, nga nagwa gali siya, kag naglibot-libot ruman sa kilid balay. Nakabati ko tita, sang tingog nga nagasiling, ari ko diri, dili ko katindog. Gani king katuan ko ruman, kag pabangunon, kag gintawgan ko sang manughilot, pero wala nagid madisponiran sang naghilot. Kag amo ato ang umpisa nga nagbedridden siya. 3 gid ka tuig nga pulawbog taw ko sa iya. Napatay siya January 14, 2024. Tita, nabaton ko ang kamatayon na, pero ang di ko mabaton nga wala ako sa tupad na sa madulaan tana sang ginhawa. Bangod lang sa itlog sang manok. Balan mo tita, ang itlog sang manok nga ato, iya sang magulang ko. Kag pila na ka beses nga hambal niya, ibaligya ko, pero wala matigayon. Gani, sa Sabado sang hapon, January 13, ginkuha ko ang itlog,
Para nga pagkaaga Domingo, kung maglakat ko sa banwa, hindi na ako maghapit pa sa ilabalay. Halin sa balay, diretso na lang ako patindahan. Amo ato pagkaaga Domingo, antes ako maglakat, ginbutang ko sa wheelchair ang akon nga tiya, kay pamahawan ko tani. Pero, hindi na tana magkaon. Kay ginabalan ko, siling ko malakat ako anay sa tinda, kay baligya ko ang itlog, kag sa pagbalik ko lang siya pakaunon, kay mapauli man ako dayon. Tita paghalin ko, 8:15. Pagbalik ko, 8:45. Kay lapit man lang ang tinda. Pagbukas ko sa puwertahan, nakita ko, nagalungay ngay ron tana, patay ron. Sadto nga tion, tuman gid kalain sang buot ko. Bangod lang sa itlog nga ato, napatay siya, nga wala ako sa tupad niya. Hasta subong tita, kung madumduman ko gani, nagalain pa matsyag ko, kaginabasol ko akon kaugalingon. Naging pasulabi ko pa nga maglakat, baligya sang itlog, samtang balaan ko, nga ato nga time, daw lain na ang kahimtangan sang tigulang. Ano abi, kay naluoy man ako sa akon magulang, kay basing magkalahubas kag magkalabaog atong mga itlog niya kung hindi pagid mabaligya. Tita has sa subong, do hindi pagid ako maka-move on. Pero sa natabo sa mapatay si Bert nga abyan ko sadto, kag ako man ang nabasulan sang amon mga barkada, kay kuno, kung la ko sadto magbakasyon, siguro wala man tumapatay si Bert sa edad nga 32. Kag ang tiya ko iya sa edad nga 95. Ang pamangkot, dapat ko gid bala basudon ang kaugalingon ko sa natabo sa akon abyan kag tiya. Tita, pasensya gid ha, sa daw San Juanico Bridge nga kalaba sa sulat ko nga ini kay tubtub subong, hindi pa gid ako mapahamtang. Ano bala ang himuon ko para malimtan ko atong natabo. Ang nagapasalamat, Tatay Ed sang Igbaras. Una gid siguro Tatay Ed, no? You have to tell yourself, it was not your fault. Hindi to imo sala. Wala ka sang sala. Actually, sa pag-alaga sa imo nga tiya, sobra-sobra, no? Ang imo ginhimo sa iya. Do kaangay gid sang isa ka matuod nga ginikanan ang imo nga pagkabig sa iya kag ginbatiti mo man siya, no? During those years nga ginakinahanglan niya ang imo nga presensya, you were there for her. Ang magalit nila, no? Death is like a thief in the night. Why kita kabalo? Ano oras nga kuhaon kita? So, do not blame yourself. Hindi mo ato sala. Just like, no? Hindi mo dapat pagbasulon, kag pagpatihan ang imo nga mga friends dito sa Manila nga nagasiling, ati kung wala ka nagbakasyon, wala pa to mapatay ang imo friend nga si Bert. Ti kung balaan mo lang tani, no? I know, hindi ka maglakat. But who knows, hindi kita nagakapot sa aton nga kabuhi. So dapat, kinahanglan, accept it to yourself nga hindi mo sala ang mga nagkalatabo kun nga napatay si Bert nga imo nga abyan kag ang imo nga tiya nga 95 years old. Okay? So free yourself from that guilt so that maka-move on ikaw. Kag kung isipon nato, no? Last year pa nga napatay ang imo nga tiya, tapos pila na ka years nga wala na si Bert. So siguro ang ilaya nga ang mga family members ni Bert, they were able, no? To move forward kag magpadayon sa pagpangabuhi kag sila they have slowly accepted nga ti wala na si Bert. And kinahanglan na tubangan nila ang pagpangabuhi nga wala na si Bert. So sa imo nga bahin, amo man na dapat, no? Ang imo nga panumdumon. It was not your fault. Kung balaan mo lang tani, no? Wala ka nagbakasyon. Kag kung balaan mo lang, ati amo tumatabo sa imo nga tiya, tani way ka naglakat. But anyway, it is not in our hands. Bako gani, death comes like a thief in the night. Why kita kabalo, ano nga oras, ano nga tion. But it will come. So all we have to do is be ready.
So liberate yourself from that guilt and tell yourself, hindi mo ato sala. Alright? Mga kabombo, sa inyo man ng mga istorya dira, I would be waiting. I-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton ang mga kasaysayan kag ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, ang mga dramas nga ginakalangkagan nyo gid every afternoon pagkatapos ang KLP, syempre, si Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Let's check again. How many days to go before Christmas? Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, sa liwat, 106 dias na lang. 106 days before Christmas. Balikay kita tomorrow. Madamoy nga salamat sa inyo and I would be waiting sa inyong mga istorya. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.